Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingo kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa'yo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong adto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Ika na puno ng adlaw sa bulan sang Pebrero 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan oksang? Kabayon ta nga okay lang ang ato sining sitwasyon na kay balaw man tagon kay isa
Wow, si COVID-19 nagatiid-tiid lang, no? Dapat pamangin zero gid ang aton sining tatak mga kaaksyon, no? Sige, magainop na lang kita mga kaaksyon sa sunod sa isa ka oras kag tunga mga kaaksyon. Dubdob kita sa taknala una 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Ga-monitor na si Inday Jennifer Delihiros Sierra dira sa Barangay Hall sang Barangay Estefania. Mailang pagpamati sa mga barangay workers naton dira, no? Sa Barangay Hall sang Barangay Estefania kay Kapitan Jerry Tingson sang Barangay Estefania. Kag sa mga kagawad dira mailang pagpamati man, no? Nag-monitor na sa sininga udto. Sa mga kaaksyon ta sa probinsya, sa syudad kag mga banwa diri sa probinsya sang Negros Occidental kag sa Oriental side magainop danay kita. Halong lang kung yara kita sa gwa dapat naka-face mask, facial kag social distancing lamang ang tandaan ta para sigurado likaw sa anuman sining COVID-19. Kag sa mga kaaksyon ta sa bugos nga riyon size, magainop na kita mga kaaksyon. Sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon, balita, banat, huli. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Manginkaupod naton si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa dugang gasto sa plano nga pagsaylo sang Kapitolyo luyag hibaloon ni Gob Lacson. Samtang sa Bacolod City Government Center naman gabalita ni Aksyon Dale Salazar. Dugang 7 nga nagpositibo sa COVID-19 sa Transcom na isolate na. Nagdugang naman sa 7. Ayo. Samtang sa BCPO naman gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Police Station 2 may duwa ka anggulo ginalantaw sa paglutang kagabi sa isa ka persona nga napatay sa Barangay 2 kag pagkapilas ang isa ka nasalabat. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman gabalita sa Nakbanwa sang Silay. Igabalita na ni Aksyon Alvin Graba. May nakabaton sa pag-usisa o kung nagpadayon sa pag-usisa sa pagkilala sang sospek na naglutang man ka nagpatay sa anay bilanggo. Samtang sa patrol nga balita, gabalita ni Aksyon Alvin Graba, pila ka mga candidate barangay sa probinsya, ang personal nga nagpadulong sa opisina sang PDEA para sa application for Barangay Drug Clearing Program. Kag sa special assignment, gabalita ni Aksyon Artay Hopon, grupo sang Basiwa Employees Union, padayon nga nagahulat sa pag-akto sang CSC o Civil Service Commission sa ilang kaso. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita out of town sa syudad sang Cadiz. Miyembro sang Cadiz Disaster Risk Reduction and Management Office nga aksidente kagabi luwas na sa katalagman. Samtang sa Central Negros nga bahin sang probinsya sa syudad sang Bagoy, gabalita ni Aksyon na Percival Villamor, 38 anyos nga lalaki nga nadakpan kag laktuhan nakipag-transaksyon sa pulis sang illegal nga droga sa syudad sang Bacolod, arestado.
Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita nasyonal, balita ni Akson na Dorel Cabato. 162 ka mga kongresista suportado ang Bayanihan 3 ni Speaker Velasco. Kaga Pangulong Duterte ginabisuhan ang Bureau of Customs nga hindi pagbuksan kag delayed ang bakuna. Samtang sa pinaka-latest nga COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Region 6 sa Bacolod kag Negros Occidental, aton hibaloon karon dugay-dugay. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sa mga kaaksyon tang yara na naka-tune in via Facebook page, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Karon dugay-dugaya ang inyo sining mga mensahe kay tirahon tay na, pero hindi gid magkalipat, i-like kag i-share ang aton sining program para siguradong sigurado, no? I-like kag i-share kag mensahe na dayon. Samtang sa aton sining mga YouTubers, mga kaakson, bayakson o radyo Bacolod, nagpamati na sa aton sining pangalagad. Sige, kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sining udto, samtang nagatimo-timo kamo mga kaakson. Daligid lang ha, kaya rin ang resulta sang Small Town Lottery sa unang draw sang STL karon nga adlaw Miyerkules, Pebrero 10, tuig 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 10 kag 25, liwat 10 and 25. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta kay tirahon taning una nga mga nag-likes kag nag-share sa aton sining program. Ayos, may lang nga pagpamati sa anom nga mga nag-share, si Valencia Kinet, si Gian Resicio, Iba Gradas Baterna, no? Kay Bia Jonathan, may lang nga pagpamati, no? Sige. Thank you so much, gid Noel Amar, no? Daligid lang ha kay pangtirahon ta niya lang iba, no? Si Legi Villares Archibar naka-like na sa aton sining program, si Jody Don, Merlido Magallanes, si Sammy Divine, Anita Lumangyaw, Bro Espinosa, and Jocelyn Joan Cabarles Guliman, may lang nga pagpamati. Kay Melky Patriarca, kay Cam Elbach, may lang nga pagpamati Cam Elbach, kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, Serena Grande, kay Jason Saludares, Albert Chungko, kay Nining Grate, kay Asoderm Mendoza niguro, Rota Mendoza, kay Robert Troma, kay May de la Cruz Palata, Melma Aldohisa, may lang nga pagpamati Melma Aldohisa. Ayos. Importante naka-like kag nag-share sa aton sining programa. Kay dapat himuon tagid ni, no? Daligid lang kay ma-check ta na si Ban Padiwa nga mga ka-aksyon ta, no? May 16 ka mga nag-share kay Madam Elizabeth Malaka, may lang nga pagpamati kay Virgo September, araman si Virgo September, salamat gid Valencia Kinet, araman siya, and Bea Jonathan, may lang nga pagpamati, no? Hindi ko ni ma-open ng iba ni man. Sige. Okay.
Sa mga nag-likes naman, kay Alex Montesa, may lang nga pagpamati, Virgo September, Mila Dipos Mapa, Sugar Spices Alba Honeybee. Kay Vicky Zamora Fuentes, Leo Vicentino, kay Arla Azel, Cabrillos MC, present naman, paring Ruel Lanawan sa Roma, raman siya, no? From Barangay Villamonte. And, sa iban pa naton nga mga ka-aksyon, kay Sammy Divine, kay Anita Lumangyaw, kay Bro Espinosa, may lang nga pagpamati, no? Jocelyn Joan Cabales Guliman, Melky Patriarca, may lang nga pagpamati kay Melky Patriarca. Kay Albert Chongko, Nining Grate, Melma Alduhisa, si Inting Biboso, raman, si Dali Morales, Warlito Malayang Jr., Noel Caracas, Suset Alunan, and Manapaw Almohia Regine, no? Alfred Almaraz Jr., Merlinda Perez Napaton, kay Salbert Haralba Sr., Jonel Piñanere, kay Jemo Palomilio, may lang nga pagpamati, Maylin Galino, kay Rafael Diaz, Ronilo Niniel, Noel Nobleza, kay Johnson Pintalo Taico, Gina Hirona Fernandez, at Tia Kim Eriman, kag Josette Magwad de los Reyes. May lang nga pagpamati sa inyo, mga kaaksyon namon sa kanginan. Sige, daligid lang ha, standby anay mga kaaksyon, kay manumbalik kita sa diligid lamang madugay, pagkatapos lang sining importante nga mga commercials. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay sa anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:52 ang aton oras. Sa imo sining pag-ehersisyo hindi gid magkalipat nga mag-detoxify. No Radyo Philippine Standard Time las 11:53 ang aton oras 11:53 na mga kaaksyon. Sige katuantang balita na sa News Center upod na kay aksyon na Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa 162 ka mga kongresista suportado ang Bayanihan 3 ni Speaker Velasco. Kag Duterte ginabisuhan ang Bureau of Customs nga hindi pagbuksan kag i-delay ang bakuna. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, diri sa Region 6 kag syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Alin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita gikan sa News Center upod na kay aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Nagapahayag iya sang pagsuporta ang mga kongresista sa hagna nga Bayanihan 3 nga ginaduso ni House Speaker Lord Alan Velasco kag Marikina Representative Stella Kimbo. Suno sa kampo ni Speaker Velasco, mayara sang 162 ka mga mamalidha gikan sa supermajority, minority kag independent bloc sa Kamara ang nagpalabot sang ila pagsuporta sa amo nga hagna.
Ini ang sa pihak nga daw wala sang komento pa ang Palasyo sang Malacañang sa House Bill number 8628 o kon ang bayanihan to arise as one act. Suno kay House Ways and Means Committee, Chairman na Joey Salceda, hindi dapat magduha-duha ining mga kongresista nga suportahan kag magboto pabor sa bayanihan 3. Dugang pa ni Salceda, importante kag insakto ini nga tion nga ipasar ilabi pa nga na-record ang 9.5% nga pagsarurot sang gross domestic product sang nakaligad iya nga tuig 2020. Sa idalom sang hagna nga bayanihan 3 magalabot sa 420 bilyones pesos ang pondo nga tuyo gamiton sa COVID-19 response kag recovery sang Pilipinas. Kalakip na dire ang 108 bilyones pesos nga duga nga ayuda sa idalom naman sang Social Amelioration Program o KONSAP kag 25 bilyones pesos para sa COVID-19 vaccines. Nalakip man dire ang mga subsidiya para sa mga trabahante, mga mangunguma, internet allowances sa mga manunudlo kag estudyante kag iban pa. Samtang sa iban nga balita nasyonal, ginapahayag naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga ginadilian nga buksan kag padugayon pa sa sinuman nga empleyado sa gobyerno, partikular ang Bureau of Customs, ang paabot nga COVID-19 vaccines diri sa Pilipinas. Suno iya kay Duterte, dapat mangin madasig kag maayo ang pag-abot kag clearance sa nga nasambit nga mga bakuna. Kag ginpahayag sang presidente nga ang trabaho lamang sang customs ang maglantaw pero hindi magbukas sang paabot nga supply sang bakuna. Una na nga ginpromisa man sang presidente ang madasig nga distribusyon sang COVID-19 vaccines sa tion nga ini ang mag-abot na sa Pilipinas. Suno pa kay Duterte, mahimo man gamito ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. ang serbisyo sang Philippine National Police o kon PNP agod magserbe man nga escorts para sa madasig nga madala ang ining mga bakuna sa storage facilities sa nagkalain-laing nga lugar sa Pilipinas nga ginapaabot o kon ginalauman nga magaabot ini sa tunga-tunga sa bulan sang Pebrero. Mas madasig man suno sa presidente nga makalusot ang pagpanagtag sang bakuna kung magagamit sang Highway Patrol Group gani iya man pagahingyoon ang bulig sang nasambit iya nga ahensya. Samtang update naman sa world record sang COVID-19, sa karon ang cases sa bugos nga kalibutan nagdangat na sa 107,402,716 ang nagkalamatay, 2,350,919 kag ang naka-recover 79,308,361. Sa Pilipinas, pinaka-latest ang cases naton dre yara na sa 540,227 ang nagkalamatay, 11,296 kag ang naka-recover 499,764. Sa probinsya sang Negros Occidental, 5 ang nadugang kahapon nga nagdala ini sa kabilugan nga 6,688 kag ang Bacolod may duhang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan niya 5,786. Ang Western Visayas, 30 ka mga bag-o nga kaso na dugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 23,705 kag ang aktibo nga kaso yara sa 1,162. May 65 ka mga naka-recover man kahapon nga nagdala ini sa kabilugan nga 21,833 kag nagapabilin sa 704 ang nagkalamatay matapos wala sang may bag-o nga na-record nga napatay bagod sa COVID-19 sa bugos nga Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato na sa balita na sa Action. Sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time las 11:59 at oras. Now, daligid lang Action Alvin Graba. Karon nga udto kay may atindihon kita diri, no?
Actually, nagpadulong gidri sa aksyon no Radyo Bacolod, ining tag-iyabla sang litsonan ang inyo na, sir? Gerald's Litson. Gerald's Litson, liog ta na tumok, sir, sang nan. Amo na. Ari si Gerald, ano ganyan plido mo? Lariosa, no? Gerald Lariosa, bali siya ni ang tag-iya mismo sang Gerald's Litson. Yes, sir. Nga may branches diri sa Bacolod, sa may Mandalagan area, kag sa San Carlos ang main sini. Yes, sir. Nagkadto di siya, parang sabton ang aligasyon nga ginpatuhoy sa iya kagabi sa Action Firing Line upod kay Action na Brian Morden. Bali solo muna, solo proprietor ng yes, sir. litsonan mo. Yes, sir. May sakto ni San Carlos ang main branch mo, kag branch mo lang ning Bacolod. Yes, sir. Ang reklamo diri sa imo, hindi na ko magpaligoy-ligoy pa, kay mayara ikaw sang ginpangkuha nga down payment for litson sa amuning adlaw. Kag isa sa mga nagreklamo diri, amuning si Carol Principibla, dumduman mo na eh? Actually, sir, sa daghan man gud mi damo kami orders every day. So I can't Hindi- really hindi mo remember na the names. Kay here sa Bacolod 15 to 30 a day, and then San Carlos pa. So may mga staff ko mo nga in charge for that. So hindi ko gid dumduman each name sa mga customers. Okay. So, bali, damo-damo kamugli orders. Ang luto ninyo for Bacolod, di na ginaluto? Diri lang sa Bacolod man kay may lutoan man kami. Okay. Abi ko kung halin pa na San Carlos, tapos dalon dire pa Bacolod. Hindi, sir. Bacolod lang, kung may order, Bacolod. Yes, sir. Anong natabo to? Pwede mo kita masaysayan, sir? Yes, sir. So the moment nga nag-lockdown ng San Carlos kay damo COVID Atong positive. Barangay 5. Yes, sa Barangay 5. Okay, Barangay 5 ka muna based dito, Yes, no? sir. Barangay 5. Yes, sir. So, gin-lockdown tong Barangay Tapos 5. like, Friday, nag-lockdown ang Barangay 5. the Friday. So, ang mga staff ko... Friday, that was Pebrero 5? Yes, sir. Pebrero 5. nag-lockdown. Pebrero 5. So, we decided, actually, kay di pagid ko makatalk dugay kay bago pa lang nag-ano ang akong liog sa surgery sa accident. But it's fine. Nag-lockdown kami to sa San Carlos, sir. So, ang amon mga gamit, mga list, ato to sa sulod. Kaya hindi man may pwede ka kasulod na. So, after nag-lockdown, ang akong staff nag-ask if ma-continue sa Bacolod. So, then, nagambal ko sa ila nga, okay, continue ta, kay layo man lang ang Bacolod kag San Carlos. So, pero ari man sa akong mind nga, even our drivers, the deliveries, and then some other staff, tagaluto, nagaano lang, nagapakadto pangari lang sa San Carlos. So, amo man to naano ko nga, basi bala if in case may mag-positive sa amon sa San Carlos, possible gid nga ma-transfer diri. So, pero nagpadayon pa gyapon kami. So, nag-open kami sa Saturday, the next day, sa Bacolod. Saturday, that was February 6? Yes, sir. So, pag-open namon, may order kami nga sa 6:30 kwaon. So, aga pa to nag-open ang amon office, 7 nag-open na kami. So, pero why ko to, ang akon lang mga staff kag tagaluto. So, from, like 7 a.m., nakuha ng isa ka lechon, tapos may ginaluto pa nga daw 4. So, tapos may nagkadto gali nga customer. Kay may nakakuha sila pag Friday, sang order, sang lechon, ang nagkuha iya Iloy. So, naghambal siya sa amon, sa akon mga staff, naghambal siya nga nag-open ka mo di. Nga, may positive ka mo sa San Carlos. Nag-lockdown, hard lockdown ka mo gali sa San Carlos. Tigyan ang balance ang akon staff nga, sir, layo man lang to, sir, ang San Carlos kag Bacolod. Layo man to nga branch. Pero naghambal siya nga, it's impossible daw, nga waay close contact ang staff San Carlos kay aware sa nga ang amon delivery ma-deliver San Carlos kag ma-deliver man sa Bacolod. So amo to nga nangakig sa naghambal sa nga kung may magsakit ang akon Iloy kay waay kamo nag-close nga may ano kamo may positive manggali sa San Carlos balikan gid kamo ubos gid kamo sa akon. Tapos may nag-text pa gid to. Amo to gin-post namon sa Facebook nga ubuson gid ang ubuson gid niya kami. So amo to, sir, why without any knowledge nahadlok ka ng amon mga staff dira sa Mandalagan, nag-close gali sila. So ay kami kabalo nga nag-close sila kay gin-close ginila ang store.
nagpuli sila sa San Carlos. So nagtawag ang isa ko ka staff, kung diin na sila, nagsakay na sila series. So amo to sir, ay gid kami ka-inform the same day, kaya nag-close kami the same day. So, Ang pag-close ninyo sa Bacolod ninyo, that was, ano na nga pizza na? 6. Sang Sabado mismo? Yes. Okay. Tapos, why na kamo kabalik operations ninyo? Nag-post kami sir, kay ginahulat ang advice hamon, nga mahulat kami nga ma-open ang San Carlos para makita man sa taga Bacolod nga hindi na sila dapat mahadlok sa mga staff namon, kag samon, kay kung mag-open ang San Carlos, it means why na, negative na. So, today, nag-post kami 2 days ago nga ma-open kami San Carlos today. Kay nag-negative na tumo ang gihulat nila nga 26 results sa swab test, 24 that time negative. So, nag-schedule sila open na. So, nag-post kami nga open kami San Carlos today, and we posted nga open naman kami sa Bacolod tomorrow. So, Bali, buwas na. yes, boss, open na kay a day before, a day after. Pebrero 11. Yes, open kami. Tapos, that day, and why siya na-inform? Pag 6. Tanan gito sir, why gid na-inform kay late na kami na-inform. Tapos ang akon mga staff late man na nakapanawag sa mga customers kag sa 7, syempre close pagyapon kami. 7. Pagka 7 sir, daw ang iban ginpantawagan na inform ang gid ang iban. Pero may ara gid sir, siguro nga Tinga wala niyo mapangtawagan kay pila man ang order niyo for Bacolod na muna nga pizza. I think sa Bacolod we have the first day pag February 6 na siguro may mga ano sir, mga 16. But may nataga 16. 16? Oo, pero may natagaan to nga atong first nga naluto, atong wa ipag nag-close, may natagaan to nga daw 3 or 4. So amo to ang natagaan lang, dahil nag-close na dayon. Pagka 17, I think we have like Pagka 7? pagka 7, I think we have like less than 20, like siguro 15 up. Mo lang na gani kadamo da bisan mag 40 pa na kabilog ang order ninyo nga way nyo naging pang tawgan sila antes kamo nag-close ang inyong area. Yes, it was our fault kay ako sir nag-rest ko tapos late lang ko nakabalo. Tinuwas mo wala na sa ibang Ara sir, the problem with my staff sir kay pag lockdown to bali gin-ask daw sila sa isa ka in charge si Miss Jane kami may ginsaligan ko sa ila isa ka in charge. Gin-ask sila kung di na mga list na iban kay sa page sir may naga-booking ang nagalista San Carlos, kay San Carlos ang nakabutang sa amon page Jersey San Carlos. So ato na to ang lista kag ang list sa mga numbers. So gin-ask na namon sila kung diin ang mga list. So pagwa gali nila sa amon store sir, may isa sila ka record book nga waay nila nadala. Waay nila nadala. So ang explanation sa akong staff, ginkuha pa nila one by one ang mga nagreklamo, ginkuha ang mga numbers antes gipangtawgan. So it's too late na. So amo to sir nga nagka-problema na gid. So nagpost ko gani nga nagpa-post ko to nga say sorry sa aton customers kay late na ko nila na inform. To say sorry sa customers and then tell them we're going to provide a full refund and then 1 free lechon. Kaya ako kaintindi man ko. Ma-refund ka tapos may libre ka naman nga litson? Sir, kaintindi man ko sa customers. Sir, nga mahuyaan gid sila sa lang mga bisita. Galing kay kung amo na ang sitwasyon way taman ginapangayot dapat nag-refund ka mo outright insigida sang pag-lockdown ninyo or pag-close ang opisina ninyo? O gani sir, that's the problem sir kay ang amon mga gina-offer is promos. So, promo, sir, it means... Ang promo nila, outright na pag-order, may promo ka ginagawa? Depende, sir, kay usually, like, sa isa ka bulan, may 3 to 5 promos kami sa isa ka bulan. So, kung, for example, if makuha sila sa regular, like, for example, ang regular namon is 8K, pwede sila ka down 2K, Grabe 3K. naman ang inyong full refund ka mo, tapos may isa pa kalitson nga paman? For 3 years, sir, like, pag December may lapses man kami pag December kay kadamo sa lechon nag-abot kami 200 amo akong ginapa-offer sir kay intindihan ko man kay customer man ko sa ibang nga product. Sa prangkang istorya madaog ka kung mag-fray ka isa ka litson? Sa akon sir given gina siya nga ma-sacrifice ang amon puhunan. Galing kay ti negosyo na yang imo mo. Sa sir kay kung amo na kay do ka bala sir like
anhan ako sa ano sir mo sa like gubot sa amo na di, hindi na ko gusto nga Sa like, ano? sang balang damo na storya pa kay may mga customers gani sir maparefund. Nga gakamo ng imo nga customer man, dapat i-refund nyo na insigida ang kung hindi nyo malutuan bala. For example, amo ning natabo, dapat paibalo ka mo, di ba may contact ka mo na sa mga Yes, sir. concern? Ang sa 7 lang ang problema sir kay why gid nila nakuha ang 6 day pag during the 6 why to na inform kay February 6 kag pag- 7. pag 6 sir kay why nila na inform kay ura-urada gid nag-close after may nagreklamo nga customer so why to ka-inform kay same day man to nag-close. So pag 7 sir gamay lang ang na-inform kay ang list ato sa main branch which is hindi na kuno pwede kasudlan ilang explanation sa akon hindi na pwede kasudlan Hindi masudlan ang lugar. ang lugar kay hindi na kay gin cordon na naman so hindi na pwede kasudlan Kaya ang lugar. listahan na to sa opisina ninyo. Ato sa ato lang sa Wala among sang office. tawo. Wala sa among tao. So amo na ang problema man sa among tao kay hadlok ba lang nga akigan sir. Why na nagbiskan sa akon, why na sa nagsabat. Oo. So mo to gani nga it's my fault. We really have to sacrifice ang atong mga customer nga affected sa 6 lang sir. Sa 6 na February 6 na kuluwaon nila dapat. Oo. Ang sa 6 nga waay gid to sa na-inform, ginambalan ko nga tagaan ta na lang sila refund kag one whole lechon. Amo na gani siling ko do sobra naman ang imo nga kaalwan niya Sir Lariosa no kay may litson ka pa yang nga paaman plus refund o hindi naman aguro insakto pero kung i-refund mo ang money nila pwede gid. O may mga customer man sir nga nagambal sir hindi na namon batonon ang free lechon. Oh, Kay hindi kabalo na ko na nga yan. hindi man tani maano, hindi man tani hangod nga maamo ni pero hindi na namo batonon ang lechon. Pero may iban nga ara magabaton gid ka nagapangayo pero okay lang sa amon kay ang sa akon man gid sir almost nag 2 years kami sa business. May mga lapses gid sa sometimes. So especially when it comes to delayed and late. And then sa akon man sir, kung gamay man lang ang lapses, like last year, sa isa ka bulan may lapses kami nga duwa tatlo, like madelayed gid bala sir sang 2 hours, 3 hours. Sa isa ka bulan may lapses ka duwa. Magambal gid ko nga sige tagaan ta na lang na tagaan ta lang na isa ka Di nga gaka-delay daw. Mag-order ka bi nga kuha mo 10 o'clock mga 12 o'clock pa yaw nimo sa isa ka bulan sa hindi gid siya sa isa ka bulan sir may ara gid sa 2 or 3 nga tendencies kay first like for example ulan tapos why ka nag-expect katong nabahaan kami tapos mamuta na late 1 hour and 30 minutes why man ka ma-expect nga kinahanglan Isa ka oras kag tunga siguro okay naman na. Basta importante na paibalo lang ang concern, no? Pero sa mga delayed daw ay gid ko daguro ipalayag pa sir, no? Nga kundre nga concern yadto ang mga tawo nga nagdisgusto sa inyo kay wala litson actually nagtuhaw. Yes sir. And amo na gani sir nga ako as an owner sir I really asked them like sorry and then I want to talk to them personally gid kaso bago pa man ko na accident and then ang akong liog ang affected. So and then I let Miss Jane to call them to ask for sorry and then gina-schedule man sir kagapon or 2 days ago may mga schedule na sila sir especially ang 6 and 7 kay hindi why na mo nadungan hatag ang refund for the reason why nga may mga promo nga ano man namo na advance man namon bayad ang ibang nga supply like for example ang pansit na nga kay hindi man lechon lang sir mo mga packages na mo pansit minudo Okay na tana sa mga packages ninyo okay lang ta sina kung may packages kung wala okay man nagyapon kay usually diriya sa Bacolod nga area daw ay man ang mga package pero depende na iya sa inyo nga promo no. Ang importante lang dire nga amo na ang problema sa inyo nagka-lockdown kamo last week affected actually ang mga tao ninyo from San Carlos, di Yes, ba? sir. Kung mga lockdown dito sa Barangay 5, hindi ka mo ka-operate diri sa Bacolod kay ang tao ninyo ato dito sa San Carlos. Kag may mga rason siguro. But ang pamangkot nila nga wala ma-refund ini ang ilang ginpang down sad to. Yes sir, the reason why wala na sa ma-refund dayon kay actually late ako sa akong end, late ako na-inform. I was informed like Saturday na afternoon. Late ako na-inform kay Saturday na afternoon ko na-inform. So, pagkakuan na sir,
evening, Siguro like mga 5 p.m. ang kakulangan daguro sa monitoring mo gid sir mo. Yes, sir. Kay nga amo ng sitwasyon sa inyo gin-lockdown na kamo way kay mo na mangkot sinong latagan tani sa amo ning adlaw sinong latagan ta buwas kag dason pagid nga buwas sino pagid nga latagan dapat ang pang-contact mo na. Amo na gani sir nga may ano kami, may list gid kami to the same day. May list gid kami the same day. Ang in charge sir, ang in charge sa list ari na di sa Mandalagan. So ari na sila di. Ang problema man lang kay Ti wala sila kopya may list dito May- kamo way sila ga kopya may sa ara, opisina sa may Bacolod. ara sila sir, pick up ginabutang nila pick up, may pangalan kag inclusion sa package ara na da. Tapos ang problema kay ang mga pick up kag ano wa na nila gipangutangan sang dapat gani siguro murag it was a lesson learned kay ang lista nila diri nagpasa ang San Carlos sa mga list ginakuha lang nila isang name, pick up ba or deliver tapos ang deliver amula na ginabutangan nila number. Gibutangan ang katong arang pick up Pero sir. nakuha ko wa ng gid. punto mo, sir. Kung may problema ang imong nga tao, dapat ikaw ginaguro ma-check kay ikaw ang tag-iya mo. Ay, yes, ikaw sir. ang nag-manage ang operations. Ay, Kag yes, kung sir. may kasaypanan sila, dapat i-kick out mo na sila. Pero kung hindi sila, untaton mo na negosyo mo. Kay kabudlay man na kung kaisa nga mabutang sa italital negosyo mo, mas mayo nga untaton mo lang na siguro. Ang amo na gani ang problema sir kay amo na ang ano akon no subo nga ginpa-check ko kay sa tuod lang sir wa man kami naka-experience ang ato ba lang like this scenario nga ara pag December gani sir 200 plus among order natagaan man namon ang pito lang wala kay nag-surrender man ang tao so atong so pito lang sa 213 orders so ginkaya na mo ang December natagaan man may 153 orders kami duwa lang ang wala so subong sir daw nagka ano gid kay bangod like ako wa mo ko nag-expect amo lang gani sir nga daw ka ano lang siguro it's our fault daw ka relax lang sa amon kay nga why lockdown or amo na siguro sir ang sakon lang kay nag-serve na ko ani nga business mo biska nang balo nila nga scam ko no kay amo na why na delivery pero hindi sa matawag Sa ilakip ko lang lutuan mo sa barangay Bata kung sa barangay Singkang. bata Bata ang Singkang ya ano may mo? ano man kami may mansilingan bata May luwas sa Batag. May mansilingan ka mo Oo, sa sir. Singkang niya. singkang waay kami da Ining 20 mil nga kuha mo ni. ha Ang 20 mil sa Singkang. Way mo ni mabayran. ang kuan sir may supplier kami sa singkang Supplier. kay naghambal na sila sa akon nga atong hindi na madala og luto bala sir. Oo. Dito na lang mapaluto sa singkang. Dito sa ila. Tiya mo ning actually, reading number niya. May utang Okay. tuka ko nung may utang ka to Adi, nga na- sobra 20 mil. Nakakuha na sila sir. Nakakuha na sila sa ano sir si miga ko na nakakuha na sila to atong ara ba lang atong wa na nahabol pagluto. So kuhaan to may Way na apat gano? to. Atong apat sir nga first pag morning. Ang nagpalagas luto mo na? Hindi sir like Ano man? ato ba lang nagpuli na ang mga trabahante. Tapos duwa na lang ang nabilin. So gianbalan ko nga naghambal sila nga sir, why na ta options, why na kita kay hindi man why tiihaw, why na tanan. So naghambal ko sa akon friend, nag-text ko nga ikaw na lang mahatag sa ila. Tapos mag-open kami, magbalik na kuda tay isito na ninyo tanan. So nag-inform ko gani nga sa iya nga open na kami balik tomorrow. Okay. Kadamo actually sang naga-message diri sa aton nga kadugay mag-refund. Ipang-refund mo na lang ang nasiguro. Yes sir. Like for example, sining nagreklamo kagabi. Ano ni i-refund mo ni? Yes. Tanan magid sila sir. May refund gina sila. Tanan gid sila. mo ni? Yes. Tanan o? Gin- Do Merkulis kag Sabado tong gin-text mo sila ko no? Oo, may specific, may nag-schedule na sa amon, sir. May specific sila nga date. Why namon sila ginadungan, like, Wednesday to Saturday, ilang nga date, kag ang isa, Thursday to Sunday, Mula baliday do gin ginaano namon, sir, kay, damo, bimo to at 3 days. 3 days ang, 3 days kami nga, waay. So, ginaano namon, 3 days, kay kisa, bimo, sir, may nag-walk-in. So, hindi naman kami kabalo. Like, for example, may mag-walk-in, kagapon lang gali sa na-cancel ang iya. Kagapon lang. Like, for example, 7. Tapos, pagkabukas, nagkadto sa nangakig. So, amo na, matagaan, refund. So, may magreklamo naman nga, ako 6 pa ko. So, ay pa ko na refund. So, mo to, nag-talk kami, nagambal kami nga, okay, Jane, tawagan mo na ang mga customers. Tapos, pabala sila date. Pero before kami naghatag sang date, sir, nag-ask kami kung okay lang ba sa imo, madam.
Amo na nagambal, amo man ang amon script kay ginatagaan ko sa script ang hambalo niya ang customer. Okay lang ba sa imo madam nga Wednesday to Saturday ang ang Wednesday and Saturday ang iya schedule. So kung mag-say yes sa, then okay ilistanan na namon. Ayan nga schedule. Tapos next customer na naman. So amo na sir ang amon gian tanan man gid sa ma-refund. Kay gina-schedule man na namon. Tapos nag-explain gan ako sa customer sir nga madam sir, ma-open kami sa Wednesday. And then nagambal si Jane sa ako nang akon gid sinaligan sir nga dapat na ta ma-open sir kay ang atong stocks nagakadamo. Dapat ang kung mag-open man ka muna iya, para lang na iya sa may order iya subong adlaw or buwas. Di ba? Pero ang nag-order iya nga para sa nakaligad pa nga si Mana, why na tsansa? Dapat ibalik mo na ng kwarta. Yes sir. Amo na gani sir nga at least ang amon bala sir like at least ma-open na kami. Kaara na kami mo kay budlayan ko bimo sir nga waay pa kami sang naka-open sang office diin kami ma-refund ang among katuig nag-operate ka? Almost mga 2 years. 2 years na hindi ka pa kay balos ang hilimuon da sa litsunan? Actually sir, smooth man tani among conversation among kuan bago pa lang gid diri. Bago pa lang gid mi diri like December pa lang. December pa lang ka mo na Bacolod? December pa lang sir. Amo na gani nga daw sa akon mga staff nag-adjust kay bago pa lang gid kami kay December pa lang. And then I will not going to deny pag open namon diri sang San Carlos pa kami nga nag-ano lang kami sang series sir before. Series ang among ginagamit. San Carlos, Bacolod. Ginapasakay lang namon. San Carlos to Silay. Napasakay yung baboy sa series? Lechon. Nagabayad lang kami na. Tapos naghahatag lang kami number sa conductor, nag-waybill lang. Tapos smooth pa to sir. Nag-open kami diri. It's like may delayed kayo ay kami kabalo sa mga distance. Kay 45 tapos ang driver ko San Carlos pa. Nag-aas pa. So subong ma-open naman kami buwas. Tapos may schedule man kami refund buwas. Ma-open ka mo sa Bacolod? Oo. Buwas? Buwas, okay. Buwas naman kami ma-open. So amo na ganigambal ko sa mga customers. Isa ko concern sir kay kaina nagsaka di actually paghalin mo ang isa man sa mga nagreklamo sa imo. Ang resibo mo ano ni official kun hindi? Actually sir, ang amon receipt is bago lang kami nag-change sa name. Di ko na bago nag-change kami sang name. Kay ang business gid ka sa lolo ko is Cebu. So, nag-ano lang ko sa iyang name before, tapos nag-change ko sa akong gid name. Tapos nag-branch ka di Bacolod. Oo. Nga So, dapat may official receipt ka. Amo na gani sir, gina-process bago pa man kami sir. Pag January 2nd week, amo to pag-process, subong may nakuha na to nga iban nga documents. Tapos amo na gina-process man bago pa man kami di pag December pa lang. Tiyan mo nang ang inyo resibo sa Dalom Taytay. Dalom Taytay sa ng resibo lang ordinaryo yes, ordinary receipt lang. Pero amo na gani sa gina-explain namon nga matag kami OR pag okay na tanan ang okay na tanan nakuha na namon tanan ang documents kay may isa man ka tawo nga in charge sina. May ara process na. Yes sir, may ara gid isa ka tawo. Kung nag-operate na kamo nga wala kamo issue resibo. Amo na gani sir nga way pa kami nag-open for dine-in. Way pa kami nag-open for dine-in. Okay lang for dine-in pero may ara na kamo operations di ba? Operate na kamo nga gapang litson kamo. May ngalan na actually, may Facebook na kamo. Tiway kamo makulbana nga basi dudahan kamo. Ang sa sir kay ginambal ko sa akong staff nga amo na gani ipadali ang pag-process kay for as long as may ara na din okay na ta kay akong plano gid sir is duha gid tani ka branch. Libertad kag Mandalagan. Sambal ko standby ana ang Libertad kay way pa man ta dine in kay ang aton man lang daw online nga order lang tapos release order and release. Pero may pwesto kamo da sir? Oo, may pwesto kami sir. Ara lang guro sa Dalom Taytay ng inyo pwesto. Okay man lang na guro. Pati may pwesto kamo da kitaon kamo da sa Mandalagan, di ba? Yes sir. Kigigad ka mo dalan? Yes sir. Amo na ganing ginambalan ko gid sila. Biskan ako sir nagpa-follow up ko. Nga ipadali gid ang mga permits namon kay ang isa ka in charge may nakuha naman sa daw na lang to ang yang kulang daw sa City Hall. In charge mo na in charge ko gina sir. Amo na sang palakat sa mga papilis mo. Sa money kung sa siya na tanan sa amon papilis siya na nag sa mga money biskan kisa sa check namon. Authorize ko na sa siya na nagapain ka sa mga check tanan-tanan.
kadamo gid actually sang nag-message di sa akon sa operations ninyo, sir, no? Ara makita tama na. I don't know kung paano mo ni sila. Basta nga akon lang ginayo si mo, ang nakuhaan mo kwarta, nga naglipas na, ibalik mo ng kwarta yes, sir. nila. Amo na gani, Amo sir. lang nakasimple, Amo po sir. gusto ko- Tapos kung magsugod ka naman, sugod ka na into to nga dapat wala kolekta antes ang items. Yes, sir. Pero Pero amo na din galakat sa Bacolod nga mag-order ka litson, pag-abot sang litson bayran ka dayon. hindi man sa amon po mga orders, sir, hindi tanan amo na kay mga regular man may 3 lang na kag or 5 ka sa isa ka bulan kay ara bala, sir, like if business you really have to market, and then if mag-market ka matag man ka sang barato. Di kaya natabo si ni Sir daw ginegosyohan mo pang kwarta sang tao sa prangkang istorya, kaya mo man ang bayad mo to sa ginkumprahan mo, di ba? Amo na gina-explain, sir, once amo nagbarato kay sa tuod lang, sir, ang amon lechon it cost 5,000 4,000 kung promo. Ang promo na, sir, may ano na may fried chicken, lumpia, amo na tanan, may mga pagkaon na. And then once prepaid na, sir, 1 month before, amo na makabarato sila kay prepaid man namon ang amon supplier. So 1 month before man. So the difference sa promo sa hindi kay ang hindi promo, sir, kung kwaon na namon on the same day ang baboy, it may cost like 3,200 to 3,500. Unless amon gin prepaid nga 1 month, mag-cost na siya og 2 to 2,500. Kay naruling naman po na sa sa owner, sa amon mga supplier. So amo na nga nagapamangkot yung iban nga abarato. So that's the way how we like lessen the price, like paying earlier sa amon supplier. Sige, kay kadamo gid actually sang Mrs. Deriser, no? Kadamo gid sang nagapadala sang mensahe nila. And I don't know kung paano ni sabtong kadamo, no? Anyways, ang ako man lang punto kay may nagreklamo dire, sa ning schedule niya nga i-refund ang iyang Actually, sir, bayad? may mga schedule na gina sa kabalo na sila, sir. Each kay ginpantawagan na sila, may mga dates na sila. Why man ni sila kabaloya? Why ni sila kabaloya nagsaka de? Dali lang. Kay check ko na yung kuana si to galing ang name, reklamo sir, to. basi bala basta ka number ko. Atublang gimuno ko kay ina to. Carol? Carol, why pa ni sila schedule kung saan balikan nila kwarta to? Sir, may nagatawag, Sino nakita ko gani nagatawag ang na list. sa imo, Amo na si ako na amo na akong ginta Dapat sa gindala ligan. mo di sa kagi pa no di sa mikropono para siya mag-explain diyo. Actually, sir, today I give ko idea about this. Tinga wala mo na ginamonitor kay mo na tawo. Ang sa tuod lang, sir, ang orders, ang kanang mga refund, sir, gintagaan lang ko nila update. Sir, amo na ni tanan ang mga names, may list sila. Ang problema lang subong, sir, it's not my purpose coming here bitaw sa nga nakabalo ko. Waay pakadto lang ko mabisit ko to kay tagaan ko pagkaon ang mga tao tag mapacheck, may check up ang ko today. Tapos pag abot ko sa Morsha, nakita ko ang forward photos sa sa inyo page. Aran ako sa Morsha. So amo to nga dira pa tani ko ma-stay kay hapon ako maano kay waay pa nag-wait pa sa driver. So nagpakadto ko di amo tong nag-ask ko ginas about sa post, and then hambal niyo nga okay, explain later 11:30. So amo to sir nga incomplete ko, ay ka sa ako ng list kay waay bang as in waay ko kabalo nga Why ka kabalo sang reklamo? Why ko kabalo, sir, nga may kabalo ko nga may nagreklamo. Amo tong ginhambalan ko sila nga tawagan tanan tagaan sang schedule. Tino pa na ganan ni tanan, sir? Gintawagan, sir, tuod lang nag-follow up ako sa akon mga tao. Nagambal ko gintawagan kay kung magme-message sa akon, hambalon ko man, sir, nga ma'am, kindly please provide your number. Provide your number and your receipt. Kay para inughatag sa number, makita man ang number kay makita man ang receipt. So easy na lang magtawag ang amon mga staff kay tatlo mo ka-admin mo. So tatlo ang ma-open. Pero di sila dapat mag-worry, sir, kay ato naman ang mga schedules. I don't know ni madam, si madam if may schedule na sa or wala pa. Wala pa. Oo, si Carol Prinsipe niyo do 3,000 balanggin una sa inyo kung naka-full fade sila. Hindi lang ko kakuan. Basta may pakita sila. Kaya ako itong nakita kung resibo mo nga hindi gani resibo. Hindi official receipt, kundi resibos dalom taytay, no? Ambot kun ano na nga
Anong mensahe mo kay Carol, be? Ay sa especially Paano hindi lang ni kay Oh, Madam hindi Carol, lang kay hindi Carol, ka eh. Oh. hindi lang ni kay Madam Carol. If or kung sino pa daw ay schedule, kay daw may mga may nakita ko gapon daw ang na-schedule is like 19 ang ara na schedule. 19 kabilog? Oo, ara na sila schedule, sir. Para sa ano na nga adlaw? May tomorrow. Oo. Hindi siya same day, sir. Hindi siya same day. Katad-katad sila kada adlaw may schedule. May ara gid sila. For refund na for siya. refund. 3 to 5 days na tong amon, pero ginhimo namon 5 to 10, 3 to 5 persons a day, pero ginhimo namon para dali it's 5 to 10. 5 to 10 5 to katawo? 10 persons a day. Kada adlaw? Oo, ginhimo namon. Starting tomorrow. Isa pranggang istorya, pila kabilog taong refundan mo na, sir? Ang na-check ko, sir, it's like 20. Gamay man lang gali, mga 20 apat man plus. gali, mga 4 o kundi makadaw, okay na sila. Yes, sir. Amo na gani Ang nga. problema, may nag-refund ka da? May Kunway ko alam kay action ninyo. may ano kami, sir. Kadlaw, May ano kami sa refund, sir. May budget kami sa refund. Amo na gani ginaadan namon kay amo na gani gambal kami sa customer nga, ma'am, medyo hindi man kay nabakal namon bala sa ano, sir, like prepaid man ang amon ila. Ang first good reason namon nagambal ko sila, sige, kung ma-refund tani ang option ko tani, sir, if half lang anay una. Half lang anay, tapos open naman ta sa Monday din, makaano na ta, kuha man ta sa ginansya para ano ko salary naton sa inyo. Tapos ang half 3 days after ma-open ta. Tapos nagambal naman ko agapon, nambal ko di may naagabot naman nga ano, na-release naman nga check. So i-refund ta na lang ang full. Tapos schedule ta lang sang ibang adlaw. Hindi parehas ta hindi parehas. Katad-katad. Yes, sir. Biskan ma-chat sila Gamay subong. man lang diri sa Bacolod, hambal mo to more or less mga 20 man lang refundan amo lang na, sir, 20. katawo. 20 daw 23 to 26. Dako man mga more or less mag 5,000 minimum sang imo nga litson to nga gina-promote. Daw may ano kami may down man to sa mga 2K nga down, 3K nga down. Mga down lang na. May mga down man. Pagka may nag-full man kay hindi man tanan promo na mo, sir, nga fully. Hindi man tanan namon nga orders fully paid. May orders man nga down lang 1,000, down lang 1,500. So mo gani na nga kung katsawa ay pa schedule, ma-chat ka mo sa amon kag ano i-provide ang name. Tinga nagakuha ka pa litson sa iba na. Kilala mo ni ang lang para maklaruhan ta ni sir kay kabudlay kung kaysa ni sa base litson. May base litson ka amo na sir, amo na ang friend ko sa nga, dini Mansilingan? Hindi, sa Singkang. Sa Singkang, amo ning base litson. Amo na sir nga kuan namon nga ato ba lang maapiki ang morning, napiki nga why na da. Tapos arang mga customers, so gakuha ka to. sila na lang automatically kay why pa man ko. Tapos ang mga tao mo lang nagkuha na lang sila, pero nagteksanay kami ni Rose, ni Madam Rose. Nagteksanay kami. Tapos amo to nagtext gani daw nagtawag sa akon si JB today nga nagtext siya kung saan kami open. Madam Rose ko na paminaw ka open na kami tomorrow. Tapos paminaw gid guro si Madam Rose na kay 61,000 ang utang mo. More or less. Sa sa supplier siguro, sir, sang lechon ay sila ni ganing supplier sang lechon? sa si ano pangalan na sa Rose gid? Ambot hindi ni guro si Rosa. Basi kung kakilala. Kay hindi ko sure kay ang ara sa akong list is 20 like 20 something man tong nakuha kay pag 4 ka ano. So i-verify ko pa na, sir, kay 4 man ka. 61,000 gani ang imo kuno nga tang-o. Ang utang mo bla kay babes. May commercial ka na? Dali gilang kay matag bla na commercial namin nimo, dali gilang nga standby anay, dali gilang. Ang Joy 1050 Pack hasta quincena swag. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Sige, daligid lang mga ka-action ba ka sadyang sitwasyon ini, no? Kadamo sang si Ma'am Rose actually dira sa Singkang Airport, isa ni sa mga muno, no? Nga may ara ikaw hulam kag gina-admiter mo na nga may kuha ka siya. Galing kay lain naman na iyang problema mo. Ang ginadiskusyonan din naton ang reklamo sang isa nga nagpaluto litson nga wala sang litson nga nagtupa, no? Parte sa mga utang ni personal or nano parang mga obligasyon yaway na tada ideya kag kung ano man ang himuon nila dira between sa ginkuhaan nga litson o kung ano pa na da, no? Basta importante nga ako lang diri concern nga ginatipan ko ni siya ang sabat niya sa mga tagreklamo nga nagpaluto litson sa iya nga wala sang litson nga nagtupa. Ti ano na lang sir ang imuha panugyan, bisan? Yes, may schedule na kamo. Tapos kung sino to sa amon customers, kung sino to may mga schedules, pwede naman kamo ka visit sa office starting tomorrow kung na-schedule kamo tomorrow. Tapos kung wala pa, please lang. Kung saan ang schedule nila? Ano sila sir, need nila ma-communicate, na like ma-send sila name. Okay. Kaya para mataga namon sa, kaya ang natabo sir, may nag-follow up, naghatag kami schedule, iya husband, like for example, hindi siya ang nag-order. Iya husband ang nag-follow up sa amon, ang iya husband natagaan namon sang schedule. Tapos, mag-chat sa amon, wa ikono siya schedule, may amo na sir mo. Tapos, iba ang nagpa-follow up sa schedule, so amon natagaan namon sa schedule. So, please, pwede man kamo ka-chat sa amon, katawag. Ang line namon, Sabat na ng linya ninyo? oo, okay na sir, kaya open naman. Open naman ang office. Gabi tawag kami, way isang Oo, nagasabat eh. wala pa may nag-open gabi sir. So, open ang office, may makasabat na, tapos maka-online na man akong mga staff, kag admin, so pwede na sa, and then, you don't have to worry. Time lang gali isang obligasyon mo di sa Bacolod eh. Actually, sir, ginaano lang gina namon sir, ginapasunod lang gid sir, kag may nakadawat na sa mga refunds. So, amo lang na, ma-wait lang ta sa schedules naton, kag, Kahapon may schedule ka pa? Kahapon may schedule ka na nga mangbalik? Kahapon? May ara sir. Tinga wala ko na kabaton sila oh. May amo na gani sir, ang na-schedule namon starting to 7 to 10, 3 to 5 persons lang a day. So subong lang nagdako Starting 7 to today. Domingo kag hasta subong pizza Jess. 3 to 5 ang amon, 3 to 5 persons ang amon refanan. Tatlo ka tawo. each Ang day. inyo kada adlaw bali mag-apat ka adlaw, tatlo, 12 ka tawo. Hasta sa subong adlaw pizza Jess. Ambot subong sir ko pila na ang na-refund kay early pa man. So may schedule bi mo nga 3 PM, 1 PM. So give by day and by time sila para hindi gid magdungan bitaw kadto sa ano sir, or hindi gid magdungan sang like sen sa Palawan. Ambal ko no ka sekretarya mo kagabi, surgery ka pa. Tapos kicking in alive, but good to know okay ka, but refund is live. Yes, actually sir, they all know about sa yes sir, but di man why man ko surgery last 2 weeks pa man akong surgery sir. Last 2 weeks. Pamanti pero hambal ko no ka sekretarya mo gid surgery ka kuno kagabi oh. Hindi ka grabe. Tapos mong kicking in alive. Grabe naman. Ay ko kabalo sa ginambal sa akong secretary. Pero nag-surgery ko 2 weeks ago. 2 weeks ago na. Last 2 weeks ka pa yan nga. Muna daw katol pag imo. Muna nga muna nga ano pa. So, 2 weeks ago pa hindi man kagabi. Kay kung kagabi man, hindi man ko siguro pwede ka Pero talk. open na ng linya. Amo lang na ang Open na ang starting today sir, open na ang line. Kaya nag-open kami San Carlos today mo. Pwede na matawagan ang San pwede na Carlos, matawagan eh? ang pwede na matawagan ang online. Tanan, San Carlos, San Bacolod. Tomorrow sa Bacolod ang isa ka number. Though ang ginagamit is 0928 Bacolod. 0928. Ang 0966 San Carlos na mo. duha na sir, San Carlos 0998 and 09666. San Carlos na tanan. San Carlos na ang tanan. Bacolod to nga 0928. Daw buwas pa tumano kay ang nagamit to nadalaya sa ano pagpuli yang isa ka phone. Tinga nadalaya na ihaw. Amo na gani sir nga ang isa duha man ni ang Hindi Bacolod. ko nadalaya to maringgid na to pero wala garing oh. Amo na gani Mas wala to na charge. hindi sir nagring nangaki gani ang ibang customers nga why ginawa? sir nagaring tapos inyo nagaring tapos wa ay magsabat. Biskan ako magtawag biskan kami magtawag hindi man magsabat. So amo na gani nga hambal ko, ma'am please lang ta wait pag open na lang gid sa Bacolod. Sa mo to tomorrow open naman kami. Hindi nga hindi siya magsabataw kahapos gid lang na explain. Ano mo to aw?
wala ko. Tinawo mo man to? Yes sir, pero siya to ang naakigan, siya to gibitaad po, siya to ang naakigan gid sir. Siya ang in charge ng Siya Bacolod? ang in charge to that time nga may nag-threat nga bantayan nyo, ubos gid ka mo sa akon. Amo to siya to ang in charge. So, hambal to siyang upod nga naghibi to sir mo tapos amo na why ko na lang siya gi-force. So, tomorrow open naman kami tapos sa naghambal nga scam, this is our first time nga waay gina-deliveran. Gid whole day gid kami nga waay na deliveran. Pero dapat ipakita mo na sa ila, sir, nga ang mo negosyo himpit kag putli bla, wala lakay sang pagpakuno-kunong pag negosyo mo dira sa area sang Bacolod, no? Amo na gani sir nga waay man gitani kami iban nga waay gid kami iban nga problem sir, like waay man gid kami abing mga order ni nga why amo lang like amo lang gid ni sir nga nag-ano nga arabi lang unexpected. It's like ako mga tao ay na tapos waay man ko kakpaan to sa San Carlos tapos daw ano lang ba daw waay gid namon sa naano na bala na at paano na ni man sa mo to nagambal ko nga okay sige so wait ta ma-open ang San Carlos one day tapos a day after ma-open ta Bacolod tapos ma-explain ta tawagin na sila tanan ma-explain ta kag ako ma-explain mako sa ila mo to gani sa nagambal ko nga atong 6 nga waay na inform tagaan sa lechon whole lechon para ano bala kay daw kaluoy man tatuod lang sa customers man ko daw kaluoy man sa ilang awas la kabaton. Always Oo, gini ka palitson ka gani kay kinanglanon mo na Kay kahuluya. kaya sa mabaton. Kay kahuluya man sir pero uway man kami naghatag sa tanan kay sa 7 na inform ako nuto nila ang iban I don't know sa iban sir kay may iban gid nga waay kuno kat kabaton sang call. So may iban gid so mo na gani nagambal ko nga okay sige maano lang kamo ma-solve na tani kay nabalik na kami open sa office tomorrow. Kag ang refunds, so may ano gid sir, may schedule gid. So please, ang waay gid schedule please, basi bala ano sir? Basi panulukon lang hindi sila refundan man gid sila pero ginailista mo o gin-schedule mo kay ang amon payment sir is kung GCash ginabayad nila, may option sila kung GCash or Palawan. Sa cash na lang abi kita na bay lang daw mga GCash kag ang may iban abisan mo hindi pang backpakad today. Gusto nila i-send lang namon. I-send Palawan, i-send sa GCash, i-bank transfer. So amo na ginapasunod namon sir tanan. Kay magambal mi nga tikalig jutay man lang 20 kabilog man ang tao di at hindi almost Bacolod. 25 o mag 40 amo sir nag-abot sa ang hindi sa daw kung iabot ta ang San Carlos kami San Carlos branch pa mo. San Carlos Bacolod lang anay concern ko. Amo na gani sir ang diri sa Bacolod gina-schedule na namon ang ginapalista ko tomorrow I think we have 7 sa tomorrow. Oo sa tomorrow daw may 7 kami. Tapos the next day during sa opening gamay lang gali sir 5 lang gali ang opening namon kay opening mo kasi mabisi. Tapos ang sa 7 ang sa next day naman amo ang 7. Ang busy sa order sa ano? Hindi sir bali ang akong ginaano mean sir ba like ang nagpalimit lang ko tao ara sa office. Nagpalimit lang ko tao. Basi bala mabisi sir tapos ang ibang nga customer ko hindi mo ma-entertain dayon. Mga kig amo na. Kay kung magpito man lang amo man lang ginsindan yung mensahe nga pwede ninyo makuha refund ninyo di alang-alang man ang iban da magkaladto. Yes sir pero ano sir pero ang ginaplano naman may gina-target man kami nga amount sir mo each day. So pagka next day gina-target naman amo tong amount amo 7. Tapos sa next day nag-add kami isa 8 na. Ulo na. Oo. Tapos dali man lang to sir wa man to kaabot sang ang scheduling namo wa ito ka abot like mga 5 to 6 days man lang to ang ara sa among schedule. 5 to 6 days man lang to ma-refund sila tanan. So mo na gani nga kung waay gyud pa na schedule, maano sila sa amon sir bima like ma-message gid sa page kay subong intact naman ang open na mo. So I would like to say sorry po sa last day sir kay waay mga admins mo. Yang admins waay man nag-work. So isa lang gid ang Kapoy gid man ugluto litson. waay gid kami sir. Waay gid na lockdown pa kamo. Waay gid kami. So amo to nga hindi gid sa maano sir nag-ask ko sorry biskan nagamay. Naway kaya manugluto iya kag manugatipan nga taga Bacolod, taga San Carlos na tanana. May may tabo na sa New Year sir mo. Natabo sa New Year nga may staff kami mostly gid Bacolod mangitanan. Kato ba lang nag-hire ko pag abot dere. Tapos sir even mga customers naman nag-ano na sila nag-advise kay amo to nga daw may bi ng isa ka staff kay
Ara na kami sa 5 p.m. sir. Damo pa order lutuon. Ang mga taga Bacolod sir, gulpi nagrest, gulpi na nagpuli sa ila, tapos waay na nagbalik. Tapos nag-advance pa na sa amon, titig 500 pesos. So amo to nagambal lang amon pag after New Year, hindi na ta makuha gid sa from Bacolod. San Carlos na lang tanan kay kabaluta kung hindi gina sila masurrender sa trabaho. Kay San Carlos manhalin tapos kakilala mo. So muna nga daw ang amon staff sa Bacolod sir, daw 3 lang. Sige, lagay nagnegosyo ka sa imo na pamaagi kung paano mo na poswagon, kag paano mo na himuon ang para sa mga customers mo, no? Ang akong lang advice, from now on, i-refund mo na ang kutob nagbalayad sa imo nga Yes, sir. Bacolod nun. Schedule na sila, sir. Kung San Carlos, depende na to sa imo San Carlos, no? Kaya ang main sin San Carlos, ang Gerald's Litson, di ba? Tapos, ariglaro mo nanay ang mga nagbalayad si mo. Nga nagbayad na bla si mo itong nakaligad pa ito nga wala sang litson nga nagtupa. Pangariglaro mo na, ibalik mo ng kwarta nila Gerald kay check namon ina sa imo. Para nga bisan paano mabuligan tama ng mga customers mo, no? Then, depende na da sa imo kung anong imuon mo dira. Basta nga ang importante lang dira, mapang-refund mo na na. Yes, amo man ginaamon sir, may schedule man gina. I don't know lang gid kung si madam I don't know lang gid why ko sir kung nga away siya na anhan or ba Si siya Mr. Carol? Ara si madam kung why siya na schedule o kung ano nga Basta date. na why ko makita tong schedule kay nang inamangkot ko may schedule wala pa man ko no eh. Teko Kay- na pamati si Madam Carol Principe. Usually sir, ang schedule ginamon is subong nga week, Wednesday to Saturday, tapos Thursday to Sunday. Pero kung check kung ara na sa 7 kung man na sa ara na sir, no? siya, O kung ara na sa kay amo man na ila schedule sir. O i-check mo Oh, na lang amo ni na sila siguro. schedule. Para nga matigayon tani kag bisan paano tinegosyo mo ng inyo pangabuyan nyo man na mo. Yes sir, kay Basta actually sir like importante lang. nagambal gani sila ang even ang ako nating nga why i-close na lang natin continue ang imo training center sa akong training center. Tapos nagambal ko kay daw man lang sir mo daw even gani may pandemic to last time, why ko nagapang terminate sang tao kay happy lang ko ara sa tanan. Kay damo may 40 plus ko nga mo nga staff nga mga trabahante. So amo na gani happy lang ko sa sa business. Tapos hindi man ko gusto nga kay I'm starting to like naga-sponsor kami biskan nga events, nagapagawas kami money pero ara ba lang waay gid sa nahungod sir. It's like kanang sa amon conscience daw nag-sorry kami tapos it's our fault nga lack gid ang communication namon sir. Sige, da lang ko guro anay kay ang oras ko kulabos man ta sir ano ganing ngalan mo? Lariosa Gerald, no? Gerald Lariosa. Ang ako ng Dre punto nga gintalakay nato nini bangod nga nabatian sa Action Radio kagabi ang reklamo sang isa sa mga nag-order. Actually more or less 20 sila kuno ni nga nagareklamo against you kay wala magtupa ang litson nga gin-order nila nakaligad pa nga binulan. Ang ako ng Dre kumo nagpromisa ka diri sa Action Radio nga mabayad ikaw pero scheduled yung pisabuas. Yes, may naka-schedule kami may sir. naka-schedule na umpisa Actually may naka-schedule gani kami today sir. Today? May naka-schedule Okay na basta na-schedulean mo na sir. Ang importante patupon mo lang. Oo. Kay kabudlay maghambal ka nga wala gatupa bla sir. Total nagpakita ka ng mandi sa Action Radio kag may ara ka man i-refund sa ilang ginbayad nilang kwarta, patupon mo lang na i-refund mo na kay why ka naman choice, no? Amo lang na sa dason ang negosyo naton kay uhon tagid kag kung pwede pa man lang ipaklaro tagid silang negosyo ta nga amo ning negosyo, and then, no? Gusto ko man sa amon mga ibang customers sir nga kay may mga damo man kami customers especially atong mga suki na nga nagambal nga so ma-cancel wala na kamo wala na problema kay amo man lang to ang nag-lockdown until today nag-open naman kay tomorrow sa Bacolod open naman so continue mangyapon kami tapos ang atong may naka-down nga 500 or 1,000 nga naghambal sir nga madlukan man kami na sir kay mag-cancel na lang kami kay basi bala mga scam so sa tuod lang waay gid kami gapang scam as in waay kami nagapang scam. It's just that nagka-problema lang. So but anyways, i-refund namon tanang Ipakita mo schedule. lang na sir nga wala ka nag-scam.
Way ka nag-scam sa mga nag-order kag kung mapakita mo na siguro mas okay gid sila. Oo, gani, no? sir. Importante nga pag-order nila, ara gila yon ang baboy, no? Yes, sir. Yes, sir. Mga promos mo na dati, mo na iya kung may mga promos ka pa da, pero kung baboy lang, okay man na sila, kay kalabanan diri, baboy man lang, may dinuguan, may kuman ibante, may arang pakulo man may puto, may kunano man da, no? Basta importante lang dira nga ipangbalik mo to ang kwarta nga nakuha mo, kay wala mo madulungan item sa ila. Okay na, sir? Yes, okay na, sir. Salamat gid sa tsimpo nga ginhatag mo, Yes, sir, ikaw thank mismo you. nagsaka diri sa Action Radio para nga sabton ini tanan, no? Yes, sir. Ang ako lang ayo sa imo, ining mga nagbalayad na sa imo nga wala mo matagan sa items, ipangbalik mo ng kwarta nila. Of course, sir. Of course. Sige, thank you gid, sir. Yes, Salamat gid, ha? thank Thank you you, sir. gid. Thank you. Sige. Si Mr. Gerald Lariosa from taga din ka gani, sir? San Carlos, no? San Carlos. Salamat gid, sir. Thank you gid. Amo yan to mga kaaksyon ng ato sining pagpresentar sang sining ay perte. Basta litson gani, namits man litson, no? Basta importante lang okay gid ang litson, no? Amo to nagpasalig siya nga ibalik ya ang kwarta sang mga nagbalayad. Efektibo buwasa karon ganing adlaw mayari kuan mo mayari nga mga nakascheduled nga ipangbalik yang kwarta, ambot kay ti hambal man lang tuway man sa listahan nga dala dre, no? Basta ibalik ya sugod subong or buwas tub matapos ning more or less 20 ka mga tao. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. More or less 20 katawo ang nakuhaan, no? Oh, sige lang kay nadilatar kita. Dali gid lang mga kakso, no? Importante nga okay na to sa. Ti mabalik ka lang ang kwarta sang mga nagkuluha litson nga wala magtupa ang litson. Ay perte. Sige, daghang salamat gid sa mga kakson ta. First time nga nagsaka hilanat sa nagka-bio sa akon ba. Dagang salamat gid sa inyo mga kakson. Damo gid nag-interesar nilo kadamo fancy Mr. Lariosa ha. Jamont Hotel anay ho basi ako nara ka sa Sipalay. Jamont Hotel ang imo sining tinira, no? Spacious ang mga kwarto para Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton Kag sa mga kaaksyon ta may tising Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with
40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Kaksyon. Ay, pwede. Sige, daligid lang mga kaksyon. Standby yan ay. Kay mahatag tanay pila ka mga commercials. Balik lang kita, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. How do you keep yourself immune before... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Soto, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sagsag ang mga kaintanan. Responsable at ang balita, kantahin na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandina sa ilang Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad. I-check tang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update ta sa ning anay nga ginetero tong anay bilanggoho sa Dakban wasang silay kahapon ni natabo mga kaaksyon. Ano ang pinaka-latest nga development? Padayon pagulong pagkilala sa mga suspect ni. Yaring kaudan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Sa detalye, Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagpagpadayon pa ang investigasyon sa mga katapos ang sila CTPNP sa pagkilala sining suspect responsable sa pagpatay kahapon nga daw kay Ronald Suwating, 45 anyos, sa Purok Zone 5, Barangay Mambulak sa syudad sa sila matapos nga ginduthang sining duha ka unidentified motor riding suspect sa diin sunod diri kay Police Major Rolly Pandevilla. Liwat niya iya ginsugo ang iya investigador nga si Police Executive Master Sergeant Tambating nga balikan ang lugar sa posible ma-check sa mga CCTV camera ang posible laragway sining mga suspect sa diin base sa pagpangusisa man una diri nilang bating ining duha ka unidentified riding suspect sakay sa Black Yamaha Aerox nga motorsiklo, suksok nakasuksok abis ang face mask kag nakakalo pa ni Action Rex while nakasuksok man ang sang itong t-shirt. And diri Action Rex nga suno pagid sa iya nga nagpalapit diri ang duha ka mga suspect gilayon nga ginluthang ang ining biktima sa madamo nga bes nga naging tunaan sang iya kamatayon. Ang tingog karon niya ni Police Major Pandevilla sa Action Reports Afternoon Edition. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Nokpo. Kadtuan ta naman ang Bacolod City Government Center sa Aksyon Dale Salazar. Dugang nga 7 nagpositibo sa COVID-19 sa Transcom na isolate na. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex na-isolate na ang additional nga 7 ka mga COVID-19 positive gina-record sa Transcom. Action Rex sa call center company sa area dira sang Barangay Tanguba, syudad sang Bacolod. Ini sila ang kabahin sang 121 ka mga on-site employees nga ginariswab nagligad nga Sabado nga daw Action Rex. Kay ang target diri or ang tinutuyo sang reswabbing amo nga masiguro Action Rex nga hilway sila sa COVID-19. Sila sini nga pagbalik operate or duty dra mismo sa mga building sang Transcom Action Rex diri sa may syudad sang Bacolod. Sa interview naton kay Executive Assistant Ernest Pineda, siya ni Action Rex ang pamuno sang extraction team sang syudad nga suno sa ila zero backlog ang ila sining pag-extract sa mga COVID-19. Lakita diri ang mga nagpositive sa Transcom kasi siya in case nga magwa na ang mga line list or ang mga nagpositive sa COVID-19 ang mga pinaka-latest ang result gikan man sa mga laboratorio diri sa may syudad sa Bacolod Action Rex ang line list gikan sa Bacolod EOC automatic Action Rex nga ma-extract nila ining mga nag-positive sa virus. Sabayon sa Transcom pito ini ka mga empleyado pero asymptomatic o kung wala sang simptomas nga Action Rex sining COVID-19. Aling tingog ng Executive Assistant Ernesto Pineda. Ang niya sa extraction, once niya nagpasok siya sa line list, gina-extract na naman. So far, sa amon niya, extraction, wala kami problema. Kaya sa nan nga, ginhatag sa amon sa line list, wala kami problema, kaya na-extract na naman. Kaya ang number na hindi ko specific, hindi siya,
Ang mo may ara nga nag-ubrang sa province, dito na sa LGU nila. Actual exposure lamang sa nga palayag na Executive Assistant niya sa Pineda. Naglikad nga Pebrero 8, 2021 sang liwat nga nagbalik ang operation sang Transcom. Matapos nga pilamang kadlaw nga temporary ginsuspend ang operation bangod sa mga disinfection ka mga health protocol nga dapat i-establisa. Nakakomply naman ang Transcom sa backtrack ordinance sang syudad sa Bacolod. Update ka balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Day Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale sa iduhan tanay balita ni Aksyon Eric Magbanwa mangisayod ta sa pinaka-latest nga investigation angot sining paglutang sa isa ka makabig drug personality sa Barangay 2 kag isa pa ang nasalabat pero daw hilway na ni sa sitwasyon subong ang nasalabat nga driver sang isa ka van. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Eric, sa duha karon ka mga gulong ginatutukan karon sa police station number 2 ang diri sa paglutang sa kay Salvador Regalado alias Badong, 42 anyos, soltero sang Halondon Street, Purok Lampirong, Barangay 2 nga nagresulta sa iya sini kamatayon kagabi. Ini ang palayag ni Police Lieutenant Jobin Magato, ang hepe sa police station number 2 sa diin number 1 nila nga ditutukan nga gulo. Amo ini ang pag-away sang sini na patay sa iya sini live-in partner sa nagligad nga adlaw Action Rex. Ay kadua din ang gulo nga ila sini ginausoy amo ini ang may angot sa droga bangod nga isa sa mga staff sa nga Corazon Occidental Monterrey Mimodad Regional Hospital nga nag-ukay sang bulsa sang sining napatay nga si Salvador Regalado naka-recover sa isa ka elongated chassis sang suspected Shabu Action Rex. Suno sa kaya Police Lieutenant Magato nga sa diin ining suspetsado kung ini biktima nga si Salvador Regalado ang wala ini makasurrender sa operasyon tukang kag ari ini ang iya sini nga ngalan sa drug watch list kag ginapatihan ni Magato nga nagapadayon ini sa pag-engage sang pagbaligya sang droga nga posible ginalantaman ni Magato nga may ara sa utang nga posible wala niya mabayaran sa pagbaligya sang Cebu Action Rex. Na-recover ang 8 tanan ka pasiyo sa kalibre 45 kaging gamit sang riding in tandem nga tubtob karon wala pa makilala sang atong sini kapolisan. Si Glomer Mampag nga taga Pasig, Iloilo City nga natabuan ka na igwa kagabi sa stray bullet ang ara gihapon ginabulong sa Corazon Occidental Memorial Regional Hospital. Ang ato interview sa kaya Police Lieutenant Magato papatihan sa pinaka mga news and public affairs program sa Action Radio Bacolod. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP. Una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa BCPO Life Extension Vitamin D3 para sa kasulhayan sa aton sininga. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Ito ang tanang balita ni Aksyon Artay Hupon sa Special Assignment and Research Team. Grupo sang Basiwa Employees Union padayon nga nagahulat sa pag-akto sang Civil Service Commission sa ilang kaso.
Yari ang countdown sa report ni Action Art. Tayo po Action Art. Wala pa ginaksyon Rex ang aumento kung pag-aksyon na ginahimo sa mahing sa Civil Service Commission at ang ginapadala pa lang anot sa kaso sa mga miyembro sa Basiwa Inflation confirm ni Ma'am Lenny Espina ang nag-serving Basiwa Inflation yung President kag sunod sa iya. Pisar natin ang communication nagligan nga na baton nila na posible may ginpadala ng communication ang CSE sa bahin sa mga board of directors kung kumaramduman din ang pilihan dito aktuhan ang illegal dismissal sa sining mga empleyado ang magkaupod niya ang maramduman di wala na ginapareport sila sa mga duty na may reklamo pa rin si Mang Municipal na bangod sining desisyon sa board ang sitwasyon na subong bisan magsulod na sa ila sining talagapan limitado na gid katama kay ginaisipan na sila kag hindi maglapaw sa isa ka oras ang ila sining pagtenera pisar nga kung may mga transaksyon man sila na ginahimo sa sunod na magapatigayon man sila liwat karon nga adlaw sunod sa iya sang parayon na pag-rally nagdala sa tubang sang Basiwa. Porsyon na sa parayag ni Ma'am Lenny Espina. Padala na sa CSC mo. So, kapangayon, isa sa mga documents, so, one child, bala na mo nga 60. Actually, 59 lang din kami, kaya ang isa ka antilayado, ano na siya, ng casual, for 15 years. Ibalaan mo kung sa government na may 15 days pa na siya, din mo 15 days nga. Isa lang sa isang palayag ni Ma'am Lenny Espina, ang ka-action nyo, action at tayo hupon na sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Art Tayhopon. Balita gikan sa special assignment samtang sa Kapitolyo Provincial si Action Marlon Hidobia dugang nga gasto sa plano nga pagsaylo sang Kapitolyo luyag hibaloon ni Gob Lacson. Yaring kaundan sa report ni Action Marlon Hinobia. Action Mar. Action Rex sa ginaklaro ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga wala niya ginapadali ang sanggo ni ang padalubigan para nga aktuhan ining plano nga pagsaylo sa provincial capital building halin diri sa may syudad sa Bacolod kadto dito sa propiedad sa gobyerno provincial 25 hektarya sa area sang access road sa may syudad sa Talisay. Pero kaya Lacson as of today wala pa niya masumeter ang ining proposal kaya luyag niya anay nga ibaloon kung malamay ara sang dugang ay igasto ang provincial government magluwas sa siring more or less mga 1 billion pesos nga gastohon niya pagpatukod sa istruktura kabati ining punto gastohon sa pagtukod ang ara ng kadaan niya mga more or less mga 1 billion ini muli sa ang sadto kuntani pag-o nga building Provincial Administration Center nga building Action Rex. So ang matabo nga once nga masumeter na ni Lacson sa bayan sa Sanggo na Padalubigan ang SP naman na magpatawag sa deliberation patawag ang mga concern nga grupo labi ng grupo sa mga negosyante pagudto na baloon man ang ila sini nga panindugan yari si Governor Bong Lacson. Well, we're supposed to again forward it to the Sangguniang. It needs the approval of the Sangguniang. I'm not rushing Sangguniang. We will wait na lang until such time the governor's office has forwarded it to the Sangguniang. May additional cost ng province? Definitely. In fact, that's what's keeping me from sending it there, because I'd like to know what's the additional cost. Sa landfill lang, there's a need for landfill for that area. Well, ang kabayan Action Rex nga palayag ni Governor Lacson tingawaan sa provincial government nga naman nga bulan so kung nga tuig mampisahan na ang construction kagway man isang problema sa ulihi kon marabutan sa nga ginatawag panning pwede nga project Action Rex na umpisahan na gadaan niya no nga mo ang sarasalinta na former Provincial Administration Center nga building kutani patukoron na naman sa mayoon unahan sa Provincial Capitol Building. Ang ka-action yung kikan sa Capitol Action na Marlon Hidobia. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you! Dagang salamat aksyon na Marlon Hinoia. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Villamor pa karunan tanang ini, kailangan lang kita sa tiyempo, mga kaaksyon. Magabalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros.
Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ang mga kailangan. Responsable na pagbalita Kantayin na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga tagpalamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad, may lang pamati kay Toto Brian Paipon kag kay Reggie, no? May lang pag-monitor kag sa grupo sang Bacolod Icons Bikers. May lang pamati sa inyo tanan-tanan dira, no? Si paring Peter Cedrico Hero may gatamyaw lang happy birthday sa kay Jam Bagan, no? Happy birthday, subong adlaw. Sige lang ako sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad kita-kits kita buwas diri sa inyo sining palatuntunan. Standby na sa This Is My Life. Pasensya gid sa way ta mabasahan nga mga mensahe Kay nalang totoo kay na sa Litson. Ay puwerte. Sige pabuwasan ta lang ning mga mensahe niyo. Ayo lang ko buwas naman, no? Standby na sa This Is My Life. Igasunod sa dili ginamang manugay upod kay Aksyon ang Defensor. Ako naman ang inyo si Ka-Aksyon sa Kahanginan Aksyon. Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!